Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippines, Standard Time, las 9:39. This time. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Aksyon Night Patrol! Aksyon!
32 minutos nakaligan sa takna ng alas sa 9 Action Radio Philippines Standard Time sa lawat na Luzon, Visayas, kag Mindanao. Mayong gabi na naman inyo pala tuntunan Action Night Patrol Lunes tubtob Sabado. Sa Martes naman nga papangalagad naton sa mga petsa. Yari kita sa petsa 25 na sa bulan sa Agosto 2020. Sa gihapon, masobra isa ka oras kag mga 20 minutos nga pagwaswas kag pagabalbal naman naton sa mga balita, impormasyon kag jota nga kalingawan. Mga isyo, komentaryo, ang mga balita nga aton siri pagahimoson nga naglanog, naglinupok, o umpisa kainasang kagahon, kainasang agas ang udto. Kasisid mon tubtob subong nga kagab-ihon. Ang mga balita sa gihapon nakasentro sa ginahimo sa mga kampanya sa atos sining nga gobyerno. Agod nga mapahagan-hagan kag matabog mapalayo na ang pandemya nga COVID-19. Nga kada adlaw amo nagahatag sa aton sang kahugmat kag kabalaka. Ilabi na kung mayara kita sa babatian nga may nagakapatay kag may nagadugang nga COVID positive. Sa ato sa nga News Center, mga balita national, international, kaiban pa nga masagap. Pag-aupdag kita ni Action and Defensor sa ato sa nga Patrol Action John Diaz with Action Nixon Tahom. Aton katuwang din sa piyak nga hulot sa piyak ka Kiyobicol. Action Elmar Madera with the IT expert. Action Elway Dotelius. Ang ato sa ring tiyempo subong nga hagabi. Umisa kainasang aga sa kunto, tubtob subong. Medyo makaday-kaday, mayad-mayad. Kung tani ko ng tiyempo mga abuli, tani opdan man sang mayo balang sitwasyon sa ato sa ring nasyon. O galing kay paano tani matawag nga mayong sitwasyon. Kaya imbes nga makaganhagan ang halit sa ning COVID-19, nagatuga pa sang dugang pagkaalarma. Tangod halos hindi nagid ba punggan ang dugang sa mga kaso kapag dugang sang paglaton sang sining virus. Kung guys, ang tao magkahambal bla, dati subong kuntani mga ka-aksyon ang surat sa Bacolod, nagalinagabong naning mga gym sa barangay, linagabong bagod bansang pag-practice kuntani para sa maskaradan sa kompetisyon sa surat sa Bacolod sa kada bulan sang Oktobre. Pero bangod sang sitwasyon subong, ay may mga tao nga nagapaminsar man sang festival. Pero nagasulod sa pinsar nila hindi kay Maskara Festival, kundi ang Laton-Laton Festival. Kaya nagalaton ng virus mo, grabing lat na na mga kakson. Sige lang, importante maka-aksyon. Nagapaninguha kita kag hindi kita paapiyarde sang sering halit sang COVID-19 nga pandemya. Sa Western Visayas maka-aksyon, Region 6, ang record sang ato sering Department of Health nagapakita kung kanamuon sang COVID positive cases ang hambalan. Mayara sa nagdugang nga 27 maka-aksyon nga kaso sa bugos area nga Western Visayas. Sa 97 maka-aksyon, 28 nagdugang sa Negros Occidental, 15 sa syudad sa Bacolod, 31 sa syudad sang Iloilo, 18 sa probinsya sang Iloilo, may isa sa Aklan, may 3 sa Capiz, kag may isa sa Guimaras. Sa kabugusan, 97 sa nasiling tarang nagdugang nga kaso sang COVID positive sa bugos nga Region 6.
Ang recovery naman mga ka-aksyon, ang mga nag-alalayo na 17 halin sa probinsya sa Iloilo. May isa sa Aklan, may 5 sa Capiz. Way isang recovery. Bisan isa, way sa sunad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang pinakamasubok kag pinakamasakit pero may mabatian naton, ining ginatawag death. Ang kapatay sa mga adlaw mga ka-aksyon, may isa nga na-record halin sa probinsya sang Capiz. Ang kabugosan nga mga nagkalabatay sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas, yara na mga ka-aksyon sa 55 baw kabay. Ngaway na lang matubsok na lang sa 55. Hindi maintindihan ang abilidad sa nga COVID-19, no? Bisa sa una, ginasiling pa mga ka-aksyon, ang kalaban ng mga nagkakalabatay, ini may mga edad na balakag pigaw-pigaw ina sa nga resistensya ang immune system. Pero sa buong way na yapili, ang COVID-19 mga ka-aksyon, bisan na hubin ka pa, kag bisan way ka sa ginabatsyag nga balatian, kag kung nasintrohan ka sa nga COVID-19, hindi ka man makaluwas, plus pasubong dugagan sa problema sa sitwasyon subong sa mga klinika akong hospital sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ehemplo tatong kaso bala to sang isa ka frontliner, ang Chief of Staff to, ang katuwang permi sa ato sa konsihal na si Councilor Israel Salanga, ginhapo lang to mag-aksyon. Atong Chief of Staff niya, amo to permi nagasugat mga ka-aksyon sa mga nagabalalik dari nga mga return ng resident sa Bacolod. Hindi malas to, tiyan mo itong pinakabasubok nga balita. 49 minutos na kaliga sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ay ang kabugosan nga kaso sang COVID positive sa bugos nga Western Visayas. Sa nagapamangkot na rin makakson, naraan na sa 3,651. Kanabo-dabo na, no? Ang isa man mga ka-aksyon nga ginabantayan sa Bacolod nun kag Negrosanon, amo ni ang natalana. Ining plano nga pag-implementar sang 4 ka adlaw nga lockdown. Kadungan sa pagpatigayon sa ginatawag nga COVID-19 mass testing. Pero ang pag-implementar sa ginatawag nga lockdown mga ka-aksyon, nakaginahanglan para sang approval, pag-aprobar sang National Interagency Task Force. Hindi man pwede makabato-bato lang ato sa ring mga LGUs diri sa Negros kag Bacolod, kundi kinahanglan mga ka-aksyon nga pabalon ang NIATF. Kaya mo ng protokolo kung pagsulundan nga dapat tumanon. Nagpadala na mga ka-aksyon sa pangabay o konsulat si Governor Bong Lacson kag Mayor Bing Linardia, address sa NIATF mga ka-aksyon para nga mag-request for permission for a time-out weekend from August 28 to 31. Okay, siyempre ginagi ini mga ka-aksyon sa regional IATF. Ang regional IATF, amo naman ang ma-forward o kung ma-submitter na padala dito sa nga request sa ato sa ring probinsya ka Bacolod sa NIATF. Ang NIATF mga ka-aksyon, kaya baluan taman subong grabe subong kadamo sa mga ginekhotar nila. Pero kulang lang guro ni adlaw siguro dapat pabalon kag i-remind ang NIATF nga mayara kami dara sang forward nga request for approval. Ay man ho, may pila na lang kita kaadlaw, buwas 26, 27, dason 28 na. Di ang pamangkot sa kalabanan kung mag-abot ang Biyernes o kung August 28, kagway pa sa approval sa NIATF, manayon balang lockdown o kung hindi. Di siyempre hindi maka-implementar ang ato sa probinsya ka Bacolod Pero
nagapati ang kalabanan, labisan wa isang pananglit abing hindi maprobahan ang request sa 4 ka adlaw nga lockdown. Ang mass testing makaaksyon yati laban-laban nga matigayon gid ni ang COVID-19 mass testing. Ining pagkakuha sang RT-PCR swab specimen sa 10,000 ka mga symptomatic nga mga tawo diri sa Negros Occidental Bacolod, 5,000 Bacolod nun, 5,000 magahalid naman sa sunod sang Bago, Banwa sang Morsia, sunod sang Tarisay, syudad sang Silay. 4 ka mga syudad ka isa ka munisipalidad ni. Ang bilang ka mga banwa kag syudad maka-aksyon nga hindi iya sakop sang saning time out weekend o kung ginatawag nga lockdown sa Balipot. Mayara man sila sang preparasyon, mayara man sila sang ginadiho na mga ka-aksyon nga plano sa tinutuyo nga ang ila sa nga mga residente nga ari diri maapektuhan Blas Bacolod o kon sa Bago, Tarisay, Silayman o kon Murcia sang lockdown pananglit nga madayon. Mayara sila sang ipadala nga bulig pareho sabi sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Ang Don Salvador Benedicto hindi iya sakop sang lockdown. Pero ang ila sa ding alkalde maka-aksyon Markslin de la Cruz nagpabutyag maka-aksyon nag-anunsyo sa sinuman nga mga Salvadorians nga mapiktuhan sang lockdown sa mga ginpang mention naton nga lugar, partikular diri sa Bacolod City. Di ka man magkabalaka, pakig-angot ka mo sa bahin sang Municipal Health Office sang Banwa, kami ara sang relief assistance nga ipadala sa inyo ang munisipalidad. Kung may relief assistance nga ipadalang Banwa sang DSB sa mga Salvadorians, may pila naman sa ka mga syudad, mga ka-aksyon nga mas naghugot pa sa ilang sa nga border control. Nag-istrikto sang mga tao nga nagasunod kagwa sila sa nga syudad. Special mention na mga ka-aksyon diri ang syudad sa Bacolod. Magsig bala ni implementar sang mga precautionary measures sa isa lamang katinutuyo. Parang hindi man magdamo maglapta magdasig ang paggalaton sang COVID-19 sila sa nga lugar. Ang sunod sang Victorias, mayara sang order nga ginpapanaog si Mayor Francis Frederick Palanca. Ang syudad sang Silay mga ka-aksyon, mayara man sang ginpapanaog nga mando, Special Executive Order si Mayor Mark Goles nga nagapaidalom sa city government sang Silay City sa ginatawag nga zoning containment strategy. May disinfection man nga pati gayunon, decontamination sa pilas sa ka mga talatapan dara sa may City Hall sang syudad sang Silay. Las 9:55 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang ka-DCT mo man, mayara man sang panibag-o nga mandong ila sa ding alkalde Salvador Bading Escalante. Amo na mga ka-aksyon nga kun way lang kamo sang importante nga kalantuan bla sa iban nga banwa kag syudad, hindi ba lang esensyal, hindi ba lang importante. Okay, huway anay sino sa nga balay. Basi kung way kamo kabalo maka-aksyon, makalabay kamo sa checkpoint. Kag hindi kamo kapasar, way kamo sang importante katuan sa inyo sa nga padulungan, hindi kamo kaluso sa checkpoint. Ang magawa maka-aksyon, balik kamo sa imo sa dipuloyan. Balik kamo sa inyo sa diginhalinan. Kung kanugon lang sa inyo sa nga gasto sa plete kung nagasakay kamo sa dipasahe nga salakyan. Kanugon sang gastos gasolina sa salakyan nyo kung pribadong ginausar nyo. Las 9:50 is Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ba nga maka-aksyon naton, maka-aksyon naton, temprano pa nga nagpulo pangumpra. Kay ba, ko ba na yun yung lockdown? Kaya siyempre,
ara sulod sa balay, di na maghala pagka palibog kung diin makaalasang ila sa dekalanon. Ina kung sa mga kaaksyon nato nga may mga kulo kwarta-kwarta, pero sa mga kaaksyon ta nga subong kapalibog pa kung diin pwede makakwarta, agod may galastuhon. Di may pila pa kaadlaw nga talawigon sa ila sa di pagpalibog ho. Ay ho. Sengkwanta 7 minutos nakaligas sa tak ng alas sa Nueva Action Radio Philippines Stellar Time. Salamat sa temprano pa sa mga nagabaditor sa ato sa live stream sa 101 ba daw ano ganda na Dalmatian ba sa 101 ka mga nagabaditor live sa ato sa live stream subong o sa 106 o ba ay gid mag libak ba sa mga nagabaritor sa ato sa mga ka-aksyon na outside Philippines. Mga overseas sa Filipino workers na tunda. Kamusta ka mo dara? Always prepare lang. Hindi magpaluya. Dapat bato lang. Sa saring halit ginadala sang COVID-19 nga pandemya. 9:58 mga ka-aksyon, hibaloon ta una. Ginauna ta hibalo mga ka-aksyon kung ano ang dalagan, lakat kaga pulso sang sunod sa Bacolod partikular. Oy, temprano pa kanya nag-umpisa ang curfew ha. Alas 8 kaya na curfew na. Hibaloon tabi kung ano ang naobserbahan, ano ang namutikan sa ato sa nga patrol sila sa nga paglibot-libot. Ato sa depermi nga nabantayan, amaning duha ka mga national highways, ang dalan sang Lacson ka ang dalan sang Araneta. Tangod ko na mo nga gabi mga ka-aksyon, amo ni ang mga dalan nga ginalabayan sa mga salakyan nga nagamaniho, nagasakay, nagapuli pa sila sinitang sa kapuluyan. Sa Patrol with Action, John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Observation report sa Patrol Action John. Mayong gabi, please come in. Balikan talan duga-duga to sa denga Patrol with Action John Diaz. May pilaman kadlaw nga way nagtupa ang ulan sa aton din oh. Mayo-mayo man na kay parang ang mga dalan bla to nga naglalapot siya kag nagtiramsak. Nagligad to nga pagbubo mga ka-aksyon, mabalik man sa amat-amat bala sa normal kag magyan sa mga tao. Ay kabudlay kung magbaha kag maglapot siya kinalabyan mo. Hindi gid malikawan nga ikaw ang tin. Sa ato sa rin nga mga backup police personnel sa may Bacolod City, kabalo kita nga mayara kita sa mga police stations na rin nga mayara sa monitor. Noon sa una sa patrol bang kita, assign kita sa bilang patrol reporter man, kasi di man nga para tunturan action night patrol, man sa una nag-assign off kita iya mga alas 12 pa. Alas 12 ito yasang kagabihon nag-assign off ang action night patrol mo. Kaya taran-taran nga mga backup police stations baka action kinalibot natin to. Kaya pila ka mga ka-action, ka mga amigo kita nga mga police na assign sa station nga nag-monitor man sa action night patrol. Isabong araw man nagyapon na. Parang at least ma-update sila sa mga nagkakatabo man sa ila sa nga pilibot, mayara ganit time mga ka-action nga ara lagi sa unhan sang police station. Ang isa ka insidente nga natabo, hindi man taran ma-monitor sa ato sa kapulisan. Ang ato sa mga hospital sa nasiling tanan maka-aksyon problemado gid. No, kay punong-puno ang mga pasyente. Kung mayara ikaw sang ginabatsag subong kag mapakonsulta ka, ayawan ka daw. Ang ita sang klinika nga pwede nimo siri mapakonsultahan. Si Mayor Bing Leonardia maka-aksyon, mayara sang pangabay, mayara sang ayo kay Presidente, address kay Presidente Rodrigo Duterte. Kung pwede mga ka-aksyon,
padala diri sa ginatawag nga augmentation team ang Department of Health ako na DOH. Mabulubod lang mga kaaksyon no, kay alos taran nga mga probinsya kag syudad ang problema mo nimo. Kining kakapoy bala kag kung isa kulang na sa ato sa mga attending physicians sa mga doctors kag nurses. May ara mga kaaksyon gani report nga paisa ka doktor balang ya sa asawa doktor man. Ang asawa yang doktor nag-positive sa COVID-19. Ti ang banda nag-untat kanya, nag-resign isa bilang doktor para nga matatapan niya sa ding asawa. O galing sa ulihi, daw bad news ka man ti, huwag ito magkalawa sa asawa ya. E makin mo doktor na doktor, igo pa sa COVID-19. Para na ang patrol with Action John. Action Night Patrol Field Reports. Observation report Action John, mayong hapon please kabin. Mayong gabi, Action Mars. Mayong gab-igli, dalalagyan ha. Iriwan tanay, Action John. Action John, dalalagyan ha. Ibalik, aray sa kon. Ibalik sa kon. Ibalik. Action Night Patrol Field Reports. Aray daw patrol with Action John. Action John, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Mars. Mayong gabi sa totonan nga mga Action. Amo ginabasa na anad sa kuna-kuna. Hindi mo mabalaan kung gabi kang hapon, diya sunod do. Okay, dito pa rin. Wala kay sanag. Biyo ka na sa sanag sa bulan, giraan. Dito hindi mo na mapaktan nga gabi na. Plus, ati ka sanag sa mga sugas sa mga dalanon. Ati ka tapos dola ka daan may galabay. Dito ay magkakalikupan. Abi ko sa agtulob. Ang ato nga madala na Action Mar. Karon nga gabi, nakalibot kami sa pila. Abi diri ka mga puerto sa surad sa Bacolod. Kaya kung lang taon na ito Action Mar, ang Philippine Coast Guard pala, nag-conduct sila subong sang naka-red alert status ang Philippine Coast Guard. So kung mag-red alert status Action Mar, bot silingon sina, gina-intensify nila ang pagbantay bla kay na nakitaan to namon ang paglibot, mag-seaborne patrol sang mga sakayan pandagat, abi mga equipment dira sang Philippine Coast Guard. Nagalabay din sila ginagawa sa may reclamation, so may baywalk pala na dito sila galabay Action Mar. And madamo kay na mga service vehicle bala sa naglain-laing ng mga local government unit o LGU na halin sa may reclamation area o galing kaya wala kita dito ka palapit ng kasulod mismo sa may pier nga area na kit. Pero damo to kay Action Mar may mga ambulance, may mo siguro may nakabot pala no nga mga locally stranded individual kung mga LSI may nag-inabot nga returning overseas Filipinos kag iban pa. Damo gano even sa gabi garanda di mga ambulance, mga service vehicle, ka mga LGU, okay na meron to kay Iyak Isabela kay na, no may mga ambulance diri nga galambiyong kun din makadto, may mga aras sila kantuan mga quarantine facility, may iban nga kadto sa mga hotel Action Mar. So diri man makitaan nga do nagliwat na naman sila no, pikay nagagabato nagadaan may nagapinauli. Ayun ang mga hotel, matamat naman of course nagabato ng iban. Pero may iban of course nga wala gid man nga subong pa as of now, nga may gin-accommodate nga sining mga LSI kamang ROS Action na Marlon. Pero anyway, sa itong ipaglambiyong karon nga gabi, ginamit sa itong tanyempo, kay do wala gid may patimaan, apidra, o kung nagatikon nga galom sa kalangitan, kung malantaw kay nagani, exact na gid lang, dito sa sur nga bahin sang syudad. Kaya doon nagatulog-tipon-tipon, dito ang galom Action Mar, no, sa kalangitan. Pero ang bulan, no, kasana, galing kay half moon lang kita gali. Half moon kita, ang bulan, doon dari sa South Dumping area. No, dari siya nakaplastar Action Mar. Naguro, nga doon kasana, subong sa atong sitwasyon, apisang half moon lang pero sana, usually nag full moon, pagit sa nagsanag, pagit mong kalabanan, namian, gini magranda, di kon mga full moon ng ade. Amo ginang pinaka nanamian nila nga panyampo Action Mar, no? Pero diri sa atong ginakamtangan karon nga gabi, like abi diri sa BS Aquino Drive, ang lugar sa Barangay 2, Barangay 3, Barangay 1, kajutay na lang sang ara makitaan sa dalan. Dalan lang, no? Pero I don't know kung magsulod sabi sa may sinita, kung damo-damo ka man makitaan, o kung iban siguro nagasunod ang gidman, nagapaymunong na sila tagsa ka mga puloy-an, no? Pero kung dalan na pagkabala naton, do wala lagi man why na abi may katambay sa San Juan, wala din may nag-standby sa may BS Aquino Drive, even diri lapit sa may provincial capital Lagun, kag sa may Ayala Mall sa likod rito, wala naman magisado nga may nagatulog tambay sa kilis ng dalan. Guro kay Iban, aras sulod sa balay,
Pero importante draway galaga, no? Kay man curfew na. Pero mga police stations naton Blas Bacolod, do katutay lang sa ilang nga mga nagradakpan bangod nga naglapas sabi sa curfew or ining mga persona action mar nga nahalin pa sila trabaho or wala labi trabaho galati yung pagyapon galagaw kagiban pa. Tutay na gid man lang ang nagradakpan kalabanan mahimo nagasunod na sa mando sa nga naman nga gobyerno. Sa curfew, Walakson, dyan na mo, mong curfew, mag-abot ang tak ng alas 8, may mga nagabiyahe para man nga taxi? May ara pa. Oho. May nagabiyahe pang sumar Kag POJ. no? Sa amo ng oras sa POJ, kung isa ka nabutan palas 9, sige Japon. Sige pa. Pero usually, hindi na gid man nga malabutan na ba yung mga 9 or 9:30. Oo. Kalabanan, niya alas 9 pa lang usually iban kung wala na gid bansan ng mga pasero, nagapinauli na lang gid wala na gid may nagabiyahe abi. Kay usually mga amo sina oras ang ara lang nasa dalano nagaulat. Mga BPO agents o mga call center agents, pero kalabanan sila sa ila, may mga service vehicle, git man mo. So once may ara ng service vehicle sila hindi na magina problema kay may gasugat na may gadulong. Amo na galing iti. Of course, kung layo pa yung mga lugar, idulong ka sa himata mo sa bangga, abe, pilig to ka naman mahulat sang imong nga service action mar. Dahil sa hindi nung kikinanglan, basta mag-amo ng sila yung oras sang mga dipasero na salakyan. Pero may arag na taxi nag-standby na mga taxi like ara-drabi sila nagatineros sa may mga merkado lapit. Kay para or iban abi lapit pa sa terminal. Alam na nag-overnight na lang para pagkabuas nila nang kinala magbalik pa or nila magarahay anay wala to na lang nila nga matapos ang oras sila arkila kagiban pa, no? Pero sila mo ginagakatabo Hindi ka mga stricto action dyan galaya ang implementation sa curfew kung may salakyan nga pribado? Hindi gid man. So stricto Hindi sila sa man. nagalakat lang, sa nagalakas dalan? Yes, kalabanan na mo na. Pero, ang magkakatabo diri Bacolod is nagakandak sila abi sa checkpoint. Hindi na sa announce or wala sa na balaan kundi in nga lugar exactly nagakandak sila sang checkpoint. Pero usually ang katapos sa Bacolod City Mobile Force Company may ara na sila nga mga internal o kung na diri mismo within the city sa nga mga checkpoint nga ginakandak kay ang mga private nga salakyan, mga motorsiklo, mga tricycle, mga four-wheel vehicle nga iban pagid mga delivery gina-check na nila Action Mar. Gina-edit na nila check kung din kalin, nga buka na sa ni oras, abi, nga nag-biyahe ka pa, kagiban pa. Kaya tini para doon sa implementation, pero kalabanan, super strict dogit sila, mga nagapalakatong sa dalanon, ara sa gawa sa ilabalay, naga-standby, abi. No, amo na ang pinaka-ginatutukan, stricto, gina-ilaga implementasyon sa sila mismo nga pulisa o konmando Action Mar, no? Mayo man na kung ginastriktuhan, galikay ti subunga panahon nga daan, kabudlay, sagi panakokla, ang mga anti-illegal drug operation ngayon nga mga kumotor tapos sa backup 3 Action Mar. Nga may duwa to ka mga preso nila nga nag-positive sa COVID-19. Ati amo ginang isa ka ginalikawan ng ligad sa aton pulis nga grabe kumparte ginang ilang nga pagpili no kagang ginang ilang nga monitoring yung surveillance before sila magkasa sa mga anti-illegal drug operation para make sure nila nga malikawan Manila ang mga cases sa kaangay sinibra no nga may mga madakpan sinabi nga nagpositibo sa COVID-19. Pero ganito to swab action dyan ang duwa ka nagpositive, why pa yan nasulod sa selda? Nasulod na. Bali, anom sila nadakpan Action Mar. Tapos, nadakpan ng Manila, nasulod na sa selda. Doon nagtiner na mga 5 or 6 kadaw sa sulod ng selda. Tapos, ang gingkwaan swab test, pagkwasang swab test, mga 5 days pa antes nga nagagawa ang resulta sa RT-PCR test kasi nakonfirmado nga positibo sa COVID-19. So, bali, anom sila ginkuhaan sa anom duwa nag-positive? Yes, duwa nag-positive. 4 yun do negative ang ila result. Or hindi pa ginato mag-confirm kay even ang police dagang PDEA wala nagid bala nag-close interact sa mga upod nila anay nga 4 and ginaulat lang nila kung anong resulta. No, kay limited ang data nga ginpagwa sa PNP
kagiben sang Philippine Drug Enforcement Agency Action Mar. Di sigurado naka-close contact itong pulis ang PDEA nga nagdakop siya eh? Actually, kaya ang PDEA, among ginang rason kung nga agin swab sin Action Mar. Oo. Kaya ang PDEA, may nag-positive sa PDEA mong Oo. 5 nakabilog ang PDEA agent nga nag-positive kabay. O ang natabo gid sinauna nga duwa ka mga PDEA agent nag-positive sa COVID-19. Rason kung nga agin swab nila ang anom ka mga nadakpan. Okay. Na amo nang ginangon kila sa uli Action Mar. So nauna to go ang resulta sa duwa, and then kahapon nagwa ang resulta sa duwa man kang agent. Karon nga adlaw nagwa ang resulta sa isa ka agent nga lunsay tatlo tanan positibo sa COVID-19. Imbes pa rin sa hantong tiniran sang duwa to, isolation ng guaya? Oo, ato to sa facility. Oo. Ay importante rin ang lain na Action Mar, dapat bantayan mo Oo, tingin, lain sila prisos, labo. bantayan mo priso sila nga daan. Kung ara sila abi sa may quarantine facility, tapos kung bantayan mo sila, doon di ba bantayan pulis lapit gid. Ani man ang asang duwa action diyan do artista sila na, o do special sila na. Oo, gan ka kang isa mo Action Mar ka matabo sina dira. Kung bantayan mo ka pulis pero kang pawgon ka to karon ka duwa man to ka mga nadakpan nga malapit dibla, positive ko bla, di mo ko pagpagwaon, positive ko bla. Sawa na ito gabi-gabi. Pero inayin ano na ito, white imagination. Nga po hindi kita rin matabo. Kaya siya budlay nga mag-amo sila bala nga. Bako mo, illegal drugs ang kaso mo. Because illegal drugs ang kaso, ang sunmark, ang dako-dako, patodo drug din, kung kailangan gin-operate. Tapos sila drugs ang weights ang kaso, dako man. Yung problema ba, sila gamiton bala sa mga nagkakadakpan nga. Palapit, gini, positive. Ato to sa sa may isa nga facility quarantine, I think sila sa Tangog area. Oy, sige. Action Mar naman and then balik ako kay ng Philippine Coast Guard, iningilang ang pagpaidalom sa red alert status Action Mar. Amay angon tida sa Hulo bombing, ito bala, ang twin bombing, kaya naglutad sa Hulo. So ginaubra rin nila, intensified lang man, the same ang Japon nga protocol, seaborne patrolling, gina-check ang mga bagay, kagiban pa, i-make sure nga dapat ng palibot, safe, sa anuman nga mga instances o kung mga kriminal at the Action Mar para to make sure nila na wala may makalus. Last Jess 14, balikan ta si Action na Jana Diaz, mga ka-action sa iya sering pagplastar sang observation report kag ibang sering information, no? Na otod Action Jana rin sa Action Jabes kawin. Yes, Action Mar, no? So mo na ang sitwasyon, and then ang PCG mo na ang bakugani may kang tanan ni sa Hulu bombing. So among pinakatinutuyo nila na make sure no nga ma-intensify gid nila man ila monitoring para hindi diri maglunta lang ka ang incident. Ari mapalutay naton si Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jansin Benamin. In connection with the Hulu bombing, the Secretary of Transportation and of course our headquarters through Admiral George Pearson Jr. Philippine Coast Guard, we directed all PCG units to be on red alert status. So in response, the Philippine Coast Guard Negros Occidental intensified its security checks sa major ports with Desabretco, Escalante, San Carlos, and Sagay. So we deployed our K9 units, mga exclusive detection dog, sumo sa ating mga major ports. And of course, ang ating special operations unit na nag-augment man, and then ang ating mga floating asset. Ating direct naman na magbantay sa ating mga shorelines for any unusual and any bakas deterrent to that incident. Sir, ano nga mga units ang nag-join sa buong activity nga mo sila, sir? Ang aton yung aton mga Coast Guard sa area, they're doing that in a routine manner. Okay. Check sa mga bagay and everything. But with the recent incident, we intensified meaning hugot tigit natin ang pagbantay sa mga ports natin. Okay. Especially sa mga cargamentos, also in coordination sa atin yung mga guards ng
mga blue guards sa mga supports naton. To be on the vigilant, no, sa mga nagasulod sa aton yung mga perto. So, manabatian si Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jensen Abihamin may kang tanan diridos sa paydalom sa PCG sa red alert status sa bilog naman nga probinsya sa Negros Occidental. Ini may kang tanan sa nasaling ko na solo bombing, twin bombing action mar. Naluyag naman no matapna kanti malikawan gid diri naman sa ton nga probinsya sa Negros Occidental. Karon nga gabing patol arin kami kalabuot sa area sandalan na San Juan Gyapon pero sa publika na malapit no. Diri nga area ti may naka-standby diri sa Gyapon ang bus sa isang kakompanya, usually diri mag-pick up point nila para pag-aga sakay na ng kalabanan ang mga kapulisan naton ginambiyong man. Pero ang nagkadakpan sa aton ng motoridad may kang tanan abi sining curfew areho gipapungko nila sa Agdan sa police station number 1 nagaraya man ipasaka sa Lacson Mar ang pinakauna dakpan sa may pinakababaw para tiko magparaog ng panaog karon ang pinakaulihi ang mga pinakadalom diri. Tiko resipipo naton diri ang ang stairs, di ba? No, hagdan. Mga man siguro, mga labot siguro anom kung naginasulod social distancing. So duwa na karaya, ako kung isa pa na karaya guro ni. So anom plan siguro. So estimate pa lang ina. Pero sige gyapon libot sa ato naman nga mga kapulisan. Ano na pinang sitwasyon sa palibot sa Sulat sa Bacolod gid. Amang nga gabi sa tutaran ni mga tandaan ng isa sa marason sa pagtugas sa lawas sa mga paguyang kung napagnubo sa ato naman nga immune function. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Report. Last 10:19 Action Radio Philippines Standard Time. Aman ang sitwasyon sa pila ka mga daran na labayan sa ato sa nga patrol. Sa subonggid nga gabi with action John Diaz. Kabay pa nga matulotawhay lang ang kapagusan sa ato sa nga syudad, lakip ng ato sa nga probinsya. Samtang nakadalob ang kakabihon, nakabulig-bulig gid man mga ka-action ang implementation sa curfew ni mo. Sa ginatawag peace and order situation, sa lugar nga naga-implementar sa mga ka-action ti halos tanan man, nga mga banwa kag syudad, mayara sa curfew hours nga gina-implement. Last 10:20 Action Radio Philippines Standard Time. Sa lawan tarong Dugaya. Ang mga reports na sa ato sa mga action unit reporters, ato sa mga action correspondents sa Soro Central kag Norte kabahin sa ato sa pinilagang probinsya. Ang Negros Occidental, isa sang masami ginatutukan na kung COVID positive ka kadamoon ang paghahambalan. Ang iban nga mga lugar yung mga ka-aksyon, amat-amat ng gatahaw. Ang COVID-19 nga kaso sa ila, diri sa aton niya, imbis magtahaw, ay nagasaka patana. Last 10:21 Action Radio Philippines Standard Time. Sa ilog kita sa mga balita naman sa Northern Negros, partikularmente sa Sunad sang Cadiz, Aber, hibanaon taraman na tipon nga report ni Action Roger Gotib. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger sa report mayong gabi, please kabin. Yes, Action Marlon, may gabi sa mga aksyon sa mga balita nato ng Marlon. Sa gapo nagpabili kita na diri sa bahikan St. Andrew Park Place ang quarantine facility sa niya sa Cadiz sa Barangay Tinampaan.
Actually, may good news man gid nga kaina. After Marlon, ako nagabot ang amon kini nga swab test sa bilog na pamilya. 16 kami tanan gin swab. Kag sa 16 After Marlon, sa kalakip sa akon ang 15 nag-negative. Oh, good. Nag-negative, pero ang akon na plus nga mo ang close contact sa akon bayaw man nga te ako close contact and drive man ko sa kalakyan sa tong pinalikdan nga pista 20 sira sa Bacolod, so sila magpa-voluntary swab test para kung tani sa ila requirement man sa pag kuha sa special visa sa China Embassy. Pero nag-turn out nga positive siya. Kakangya sini nga dua ka bata nga kapin. Amo ini ang close contact niya man, ang kasawa niya ang akor na magulang nang hindi visitor masining bata nagabulig sa ila. At ang iloy namon nga 7 years old nga sa diin dira man gestar sila nga balay. So amo ini gyud pang quarantine kalakip sa akon kung ako ang driver sang salakyan sang magpadulong dira sa siyudad sa Bacolod. Kanagabot ang yes niya nga resulta pagkaga Biyernes tantong nagligid nga semana nga nangin positive siya. So, bago sila nagahunong kita rin sa quarantine facility kami sa itong Biyernes. Kaya sa Domingo, gin-swab kami upod na ang amon sila nga pagina mga utod ko kinablos dito sa amon di sa compound sa may Sindariputon sa Barangay Tinampaan. So, nagwa ang result kay ina. Pero wala pa man ako may ginawiyata na sumalo. Pero tawag sa akon ang Chief Health Officer sa Sunat ng Canis nga si Dr. Maria Victoria Ibanez nga may ara na result kag sunod sa iya nga ang 10 months old kay isa sa twin ang nag-positive samtang 15 kami iya nga mga membro sa pamilya ang nag-negative. So, ang iya sila nga daddy ara na sa Banwa City Magaluna kay transfer man sa itong kahapon Lunes. Mo naman ang medyo daw masubo-subo man nga balita tungod kay ang napulo umulan pa lamang nga bata. Pero asymptomatic in sa Marlon. Wala ini may ginabatyan maski tipo ko na doktori kulokat daw gani kay mabasihan man akon ako ya separado nga akon kwarto diri sa ila. Lain man ang ilang room, lain man ang akon nga room. Okay, gin-separate ako sa isa man ka balay nga sa rin part ng isolation center Action Marlon. So, nano matabo, actually at this day na sa unto, na-interview ko si Dr. Ibanez kay kang nagpamangkot ko siya what if ko nalibawa mag-negative abi ako di mayara siya ng mga pinakataga-paya para sa Malonari ang iyong pagpaya. Hopefully, karon sa hapon, Jer, or bati sa gabi, ay natimingan po sang Sunday nga so may nagpasitid dala sa sa upod nila sa pangingkod. Wala lang kami kabalo ko na tigayan to nila nga ito nga kits, pero we are hoping karon nga adlaw magwa siya. Kaya isa man ito nagpasitid sa ilang nga nag-encode. So medyo pagdulong nila ni Dr. Garbino daw nag-aganda bila kadali nga nagpasitid siya rin. Ang aton mga encoder kan med-text upod din nila bila sa opisina. Okay. Look, the presumption ng Doc, ang ulat mo kita sa result, if ever Doc, tiga pangabuyo kita nga negative. Alibawa sa akon, Doc, na nung matabo, Doc, sa akon, mag-continue ko sa akon nga 14-day quarantine, if ever negative. In kaso mag-negative ka man, Jer, ang among gina-require sa apor, included ng mga frontliner, kay media is considered apor na sila mong. So 7 days na actually ang aton nga quarantine period because we are needed sa aton nga field. So ikaw, Jer, so good na nagsulod ka naisip ka, pito ka adlaw, after pwede ka nakabalik doon. I see. So good gili sa pagsulod ko di sa quarantine facility. Oo, amo na sa ang isip ka. How about Doc ang akong nga pamilya at general contact?
Ang general contact mo yung pamilya, kahit kung mag-negative ka man, safe na sila, pwede na sila kagawa. Okay. Pwede na baka balik ang kalendaryo. I see. So, amo na, Axel Marlon, no? Ngati, yun pa yan, kay Doktora, kay Ngati Arena, nagwa ng result. Sinigid lamang nga gabi, nga nagtawag siya, nga nagambal siya, nga negative ako. So, clear na, para sa aton man sila nga mga nasa lamuha, bala nga grabe ang kakulba, mga kati, siyempre makulbaan, gidman, di ba nato manigar. Amo na, hindi na ko magkabalakad, kay Baloka si Marlon, na baton ko ang result, kaga informasyon na sa CTL sa hapon to, sa hapon naglikan nga Biyernes, nakapakarwas ako, nakapangapi, nakapagunting, swerte ka na mo sa ako mga nakantuan sa Marlon, pero at least initanan-tanan, makapahimos na gid sa mga nakasalamuha ko man, bangon kay ang natabo nga pagbuwa sa resulta nga negative kami nga 15 kag ang isa iya amo ni ang positive kag ang napulo ka bulan nga bata. So I'm hoping na napangayo lang tagyapon pangamuyo no kay pasalamat man kami kahit man suno pa sa payag ni Dr. Maria Victoria Ibanez bilang humanitarian consideration di naman pag-transfer ini nga bata o ko nga baby dito sa Ibi Magaluna kay mamulubot man siya dito. Anyway, asymptomatic man siya. So, magkapabili lang siya dito sa St. Andrew Park Place para sa close kapag monitor man sa iya sini nga kaimtangan Axel Marlon. Pero ako yati, posible buwas pa ako ma-release kaya wala pa sang release order kag release paper sa akon. Kasi may salakyan man ko tani ako din kaya salakyan ako din na quarantine man. Galing kay way pa sa release order mo na nga amo ni sa ngakon nga katapusan nga pagtulog diri maghalong ito maayo para hindi na makabalik kag kay na panyapon ko mo tong akon nga last supper. Last supper daw. Diri mga pilang kadlaw ko na Jer? Alin sa Biyernes, Friday. Friday mga kaano mabibuhat ng adlaw. Amo na siya sa Marlon hindi lang na yung last supper nga tinaga hindi lang na. Sige. Dire lang na malaki katapos magawan ko. Last dira last dire. Pero nyapon tayo sa balay to okay, mabukas ko lang karinderya pero pwede na magbukas pero malaylo lang kami anay. Sili ko na ako nasawa. Huway tangay kay sili ko mo nining time nga pakaupo huway kaman. Adjust anay. Asikasuhon takaanay, asikasuhon mo man ko. Para nga mag-close contact sa dua. Okay mo na? Okay, gini. Puno, hindi man Jer puno ang kwan sa mundang, ang St. Andrews, hindi man puno sa mga gana-quarantine? Actually, abi ko galma puno na kay ang report ka ng Domingo, gamabot pagka Lunes, kahapon, 67 mo. So, ang kapasidad kini sobra man sa gatos. Galing ito may mga-ari na kadaan pero ang nag-abot ang si Marbet yun, so lang bilog at doon nga ang Cebu gali. Ramo to na stranded, pero ang mga iban nga na stranded sa Taboylan, yun pang kaugan sila mga employer ba na? Okay na din sa aton area, cleared na, ito mabalik na negosyo, ito balik mo din, ito kaya harap mo na Cebu, nagbalik na lang sila to Okay, ano man lang yapon ko makastugin lang kasi Marlon, number 1, hindi man dihilwais COVID. Number 2, manos lang din kasi way man sang trabaho gisri. Subong standby mo lang gani, kadamo sige standby, tamo na Marlon nga daw medyo nabuhin-buhin natin 28, pero ako di tubang, kag ang kilid man di puno-puno, isa karayan puno-puno na sa tao, ang kada kwarto si Marlon. Nga ako lihat nag-aisahanon man ako sa akon sining room. Salamat kita sa mga staff sang St. Andrew kay nami sila mag-atipan.
kag okay man ang pagkaon Aksyon Marlon, unlike sa Ibanwa Civil Magaluna ang problema to tubig. Diway ko may makayo ko sa nga linya tubig to kasi may COVID mo. Ang kisame dito ko ay mga kisame ang ila to nga mga iba ni mga rooms wala. Diway may magtadlong nga may kayo nga panday ay may gubra kay ti COVID. So gwa na da ulo antos kid ang mga naka-quarantine gindala dito para nga magpayo-ayo sa sining pandemya Aksyon Marlon. Katapusan naton nga balita wala sang foul play ang kamatayon sang bata nga si Tianyos nga nalumos sa salikdan nga sa bato sa bahin sa Sitio Aloyan sa barangay Kaduaan Siyudad ng Cadiz. Sini ang konfirmasyon ni Police Lieutenant Colonel Robert Magsito sa aton sining interview sa ginpadala niya dito investigador si Police Staff Sergeant Mark Aranilla nga nag-report man sa iya sa sining sitwasyon ng Marlon. Suggest ang ato na no kay para mas-light kung ano gid no pag gidetermine gid naton actually kung ang incident ko na explainly nga amala sila mo wala pang foul play. So para din ang amal mismo pag ang ibang pangumata nga dito mismo sa site kasi nag-incident no nag-establish na wala sang may nakita sa tanga foul play. So amo na ang confirmation man ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Amo nga tumadalo ka report Aksyon Marlon direkta sa may siyudad sa Cadiz mismo sa quarantine area sa quarantine facility sa St. Andrew. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib ng report sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol Field Report! Mga balita gikan sa surad sa nga Cadiz, live report ni Aksyon Roger halin sa quarantine facility sa Cadiz City. Thank you God, thanks God nga nag-negatibo si Aksyon Roger Goteba sa RT-PCR swab test sa COVID-19 test mga ka-aksyon. Gabay pa. Gaway na sa magdugang pa, dira sa may surad sang Cadiz. Dugang ang tani-tani sang mga balita sa Action Night Patrol pagkatapos ginamang siri. Okay, dari kita anay sa pag-acknowledge na sa ato sa monitor sa live stream. Una-una gid si Toto Donde Blanca, mayong gabi da sa imong amigo Donde, no? Arin sa may Talisay, siguro si Talisay City, Gapon niya. Dorita Fidel, good evening. Elmer Almorato, Action, good evening. Monitor lang kami sa Barangay 2, La Carlota City. Araman ka monitor si Red Mankind, good eve, sir. God bless. Good sa show mo, sir. Monitor lang kami di. Jerry Boy, The Ulong, and Paipon family. Thanks God. Bahala na wala guwa-guwa sa balay. Importante may Action Radio. Salamat Red Mankind. Guwa lang sa Ongsaran. No. Ariel Kabatak, Action Marlon, good evening. Monitor lang kami. Great lang ko. Wife ko, si Enelida Kabatak from Ariel Kabatak of FJE Village, La Carlota City. God bless. Salamat Ariel. Si Sally Condes, good evening Action Radio Monitor Ged, Mayo sa La Carlota. Araban si Antilo Chong, si Kenneth Valencia, si Idol Kenneth Valencia. Harap permi si Kenneth. Rene Colantes, good evening Action Marlon, Monitor ko di. Salamat Rene. Si Kelly Jelly, good evening Action Marlon, always watching here in USA. Keep safe always. Narisa Ruiz, Ilare, good evening Action Marlon, Monitor ko di. Thank you. Si Sol Ping, good evening Action Marlon, Monitor great ko, happy birthday. Kay Carlos, subongga Monitor sa Bago City Health Office, kag sa akon bana. Si Panoy, mayo lang nakapapamati. Oy si Bago City Mayor Nicolas Yulo, galit dara sa may Bago City, mayo sa rin papamati dara, no? Christine Aminyes Villalobos, mayong gabi Action Marlon kag sataran. Thank you. Winnie Diongon, good evening Action Marlon, halong gid kita tanan.
and pray always. Keep safe, Bacolod. Arlo Babarano, Malinaw, good if ask lang ko, Akso Marlon, if ma-lockdown, may mga food packs man sila ipanagtag sa mga pamuluyo sang Bacolod, kung wala nga naman ni ang mga Bacolod. Basta may lockdown, ang local government units mapadala gina sang kinahanglanon kaga pagkaon sa mga apektado, no? Pero ang lockdown ni ang lockdown ni ginahulat pang approval sang National Interagency Task Force. Buwas Miyerkules ginapaabot nga basi magwa na ang approval or magwa ang desisyon sang NIATF, kundi buwas Miyerkules basi sa Webes man na, no? Hulaton tara kay pagwa na pananglit nga aprobahan, ang matabo mga ka-aksyon ma-issue man na sang executive orders, no? Sanday Governor Bong Lacson kag si Mayor Bing Leonardia. Sa executive orders, ang sining duha ka mga leader naton dira na intuto, no, nakasaad kon nano ang matabo, nanong himuon sa ato sa lokal nga panguluhan, nano ang dapat himuon sa mga tawo, kag nano ang matabo sa sunod sang 4 ka adlaw. Yan ang ginasiling nga lockdown. Okay? Arlo, okay. Rayjan Tan Villalon. Salamat, Rayjan. Sir Philip Alonsagay, thank you. Good evening. Cesar de la Viga Sans, sakto na outside ka sa Bacolod City, hindi ka man di kasulod. Amo man na tani igatuman nila. Sa hamal ni Cesar. Hamal ni Ray Jantan Villalon, good evening, Action Marlon, watching from Barangay Purisima, Manapla, greet ko lang. Dennis Richard Tibor Roma, kag Energy Fans Club, salamat, keep safe. Hambal ni Ray Jan. Corazon Villasis Gayo, good eve, Action Marlon, monitor kami, stay safe. Okay. Siging Aliv, good evening, Action Marlon, gapaorok-orok gid kami kadagabi ni Lydia Sibulan, kag sa mga apo, si Sofia Samuel kag si Jay Alib diri sa Country Homes Estefania, no? Jonilo Alfonso sa Alfonso family sa Barangay Tangob. Ari kami di always ka pamati si mo Alfonso family sa San Roque Barangay Tangob. Ara si Samuel, no, si to Ibadda, si Choy Dumo, Aiza Kapid, kag si Dilia. Salamat, kid, no? Kelly Jelly, good evening, Action Marlon, keep safe always, watching here, always in USA. Si Sammy Roger Awing, good evening, Action Mar, gabonitor lang kami from Hermelinda Homes, Mansilingan, Familia Awing, salamat. Okay, Jenly Cabeles, good evening sa lahat sa Bacolod, ingat kayo, watching from Pasig, hamal ni Jenly. Araman si Jocelyn Libo on Dispoho, good evening. Al Loxin, good evening, Action Marlon, monitor lang kami di, ulong ka po. Basti Gergin, good evening, Action Mar, number 2 na kita next sa NCR, amo ni ang masubo nga report, keep safe everyone, gani man, no, habal ni Basti. Ricky Villaruz, good evening, Action Marlon, upod man kami di kaparok-urok sa Porok Bulinaw, Barangay 1, Bacolod City. Si Mike Hael or Michael, no? Hamalya AJ Lianis, was out sila ka-aksyon, birthday yan ni Subong. At happy birthday AJ Lianis. May reply siya si AJ Lianis. Elizabeth Malakagamalas, thank you. Salamat. Philip Laurente, Aksomar, Tamyaw, Kulandari sa may Barangay Bansilingan, Rodi Agsam Katedral. Elizabeth Malakagamala. Bernadette Lacson, hello Action Marlon, be safe, salamat. Roldan Lianes, idol pa, shout out naman sa mga grupo guwapo sa Charito Heights, Granada. Ari kami diga Bible study o podkanday. Jivon, Carlo, Kaloy, kag Roldan pa, shout out. Lods. Salamat Roldan, salamat. Bernadette Lacson, si Tol Mario Henovaya, Araman, Gabonitor man, dara si Prince kay si Quincy, no? Ara dara sa area sa Barangay Tangob. Si Remy Azero, good evening, Action Marlon, greet lang ko. Diyo kadis kag Zero kag si Enrio watching from Barangay 35. Salamat. Si Apple Lang, good evening, Action Mar, kay mayong gabi tanan kay pamati sa Action Radio. Salamat sa kay Apple Lang. Hambal ni Apple Lang. Congrats, Action Roger. Kaya nag-negative mo sa Action Roger, go tib sa swab test. Si
Sister Tamar Dinlo, kay Nining da, sa bahin sang Russia, Gamonitor man, thank you. Jod Gales Makawili, good evening, Action Marlon, Action ay Patrol, watching her sa 4th floor, sa Clemente Jose Street, Manibay, Pasay City. I'm Jod Gales Makawili, 42 years old. Kompleto yan mo, may address na, may edad pa. Cathy Ver, good evening, Action, salamat. Maybel Morin, salamat. Samuel Cruz, good sir, ma-lockdown ang Bacolod, 2 weeks. For 4 days ang lockdown, parang late nga ba na yun? Kung di ba aproba ng lockdown, ang term the rest time out weekend. No? 4 lang kadlaw. August 28 to 31. Cheryl Villaflor, praise God, Action Roger G is negative, praying for healing of the baby. Salamat, Gid. Okay pa na Action Elway, alas 10:42. Salamat, Kid. Balikan ta naman ni Badugay. Pabalik sa ato sa ring pagkalakad, last 10:44 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa ring mga tinion, ato naman hibalaon detalye sa nga balita ni Action Percival Villamor. Dari naman kita magatutok mga ka-action sa bahin sa Southern Negros. Nano natipon nga balita ni Action Pers. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival Villamor, mayong gabi sa report, please, Kevin. Mayong gabi, Action Marlon, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang duha ka persona dakop sa nga aton kapulisan Action Marlon sa Banwa Iyaya sa nga Moises Padilla. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Hansel P. Lumandas, Chief of Police sa Banwa sa nga Moises Padilla, upod ang alert team. Nagdakop ini sa duha ka persona nga nagviolar Action Marlon sang PD 705. Ang mga persona ginkilala dire sa kay Segundo Hipulan Santa Ana. Ini siya pumuloyo sang sitio Tigisan, Barangay Montilla, Moises Padilla, Action Marlon. Kag ang isa niya kaupod ginkilala naman dire sa kay Michael Emilian Binaraw, 21 anyos, pumuloyo man sang sitio Tigisan, Barangay Montilla, Moises Padilla, Action Marlon. Ini ang duha ka persona Action Marlon dakop sang aton kapulisan, kag ang may upod ini siya nga 13 pagid kabilog Action Marlon, apang Action Marlon nagapalagyo ini aya ang 13. Nga samtang ini sila na aktuan nga nagapanapas iya Action Marlon, mga alas 9:30 sang aga nagapanapas sang mga kahoy nga mao gani dito sa area sang sitio Tigisan Action Marlon, kag mga endangered
pieces nga mga kahoy Action Marlon ginpang tapas nila ini kag digto ginpang dakop sila sang barangay official sang barangay Montilla kag nagresponde ang aton kapulisan kag ini ang duha nadakpan sang tanod kag barangay official kag endorso sa pulis kag na-recover sa ila Action Marlon ang 3 ka bilog nga espadeng, 2 ka binangon nga may tagob kag 1 ka wasay nga amo ang gingamit sang pagpulod sang mga kahoy nga mga hardwood Action Marlon. Karon ini ang duha detinado sa Moises Padilla Police Station kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sang aton nga kapulisan sang banwa sang Moises Padilla. Sa piya ka bahin Action Marlon ang aton diring area of responsibility labi na gid diri sa banwa sa syudad ihaya sang La Carlota. So malinong kag mataway apang sa gihapon naga-operasyon ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Colonel Junel Guadalupe sa pag-checkpoint sa gihapon sa mga single nga motor nga wala sang rehistro kag lisensya kag nagabantay man ang atong kapulisan sa mga minor de edad sa gihapon Action Marlon kag ginabawalan gid ang pagdala sang single nga motor agud na malikawan ang mga pagdisgrasya Action Marlon. So ang aton kapulisan padayon sa gihapon sa pagbantay sa mga mayor nga dalan sang syudad sang La Carlota agud sa pagkandak sa gihapon sang checkpoint kag labi na gid sini sang social distancing diri sa syudad sang La Carlota kag paibalo sa mga pumuluyo nga kung magkadto sa syudad sang La Carlota kag magkadto sa tindahan magsuksok sang face shield kag face mask agud malikawan ang nagakaigo nga violation Action Marlon. Amo ini ang nakuha naton nga mga balita gikan sa aton area of responsibility diri sa aton namtangan ang inyo ka-aksyon sa Central Negros, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Action na first 10:48 Action Radio Philippine Standard Time. Antes na balikan ang atong sining patrol. Si Mars Alejo, keep safe, live from Parañaque City, Manila. Greet ko lang Alejo family, Bidalbagan City. Lowe de Paula, Heaven, Olive Prado Gargaritano, okay, Jose Gerson Lapine Gonyo. Si Gaya Yu, Car Liberty Binitin Ubaldo. Monitor lang kami di sa East Home 4, Mansilingan. Balikan tarang ato sa nga patrol, detalye sang mga balita natin po naman ni Action John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John sa report, please come in. So maging kumpirman ni Bacolod City Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga duwa sa anom ka mga suspetsado nga nadakpan sa bypass operation atong Agosto 12 tuig sining atong 2020 sa area sa Barangay Panago ang nagpositibo sa COVID-19. Sila antes naman nagwa ang resulta ang yara dra na hunong sa custodial facility ng Police Station number 3. Ang bypass operation ng Sunmar ang ginkasa ng Philippine Drug Enforcement Agency o Conperia Negros Occidental. Pamunuan naman Mr. Nicolas Gomez. Sunod rin kay Pico nga matapos magwa ang resulta sa swab test sining mga ahente agents sa Bisang Pineya Negros Occidental nga nagkasasa ng bypass operation nagwa duwa ang una mga nagpositibo sa COVID-19. Rason kun nga base sa contact tracing dala ining anom ka mga persona ang katuan sa medical team sa selda sa station number 3 kagin swab anom Action Mar. Natabo karon lamang adlaw nagwa ang resulta sa swab test ang duwadri ang nagpositibo sa COVID-19. Na ginulat pa ang hapunan gilayon kay nasang udto transfer sa quarantine facility ining ka mga COVID-19 positive patients Action Mar. So diri kay Pico nga nag-disinfect na ipatay ang disinfection sa may police station number 3 kaya gaulat sila kung anong desisyon ka City Health Office kung bala nga kinanglanon nga akong rather may arad na madala sa contact tracing nga mga kapulisan.
According to kay Pico, wala gyud problema kung ipaidalom sa swab test ang mga pulis. Ang problema lang kay Pico ni paidalom na sila karon tanan man Action Mar mapaidalom sa quarantine sa 14-day quarantine. Kumangkot rin ni Pico na nagkaroon ka panaligban kung namo sinang matabo odra ang mga pangalagad sa area sa station number 3. Dati ang police station dra mismo pabudlayan man sa pag-transfer ng mga pulis. Damo na gidman ang mga kapulisan yun pa idalom quarantine o na home quarantine Action Mar. Yari si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Amo nang iya kapidaya Negros. Ba nago nga dakop sir? Oo, na siya. According kay Captain Pajarito, ginbalikan nilang ilan nakadetain ang anong kapriso sa Station 3 para iswap. Amo to na guwa nga nagpositibo ang duwa sa ano. Ang duwa ya gidala na ya kanina before ang tingpalanyaga dira sa Tangog sa middle quarantine facilities. Okay. Regarding sa contact tracing, nakakandag na yung contact tracing. Oo. Mo ginapatakaran na ito, may kita may mo dati contact tracing na. Pero, sa ato niyang kapulisan, kung sino makita sa mga symptoms ng COVID, paswab test na natin. For the meantime, observan tara na yung sitwasyon niya action dyan, kaya hindi man pwede nga kay kung may nagpositive dira, ipaswab sa tanan ng personal ta, kaya di maniragi na ang Station 3. Hindi na matublag. Wala bigyan ng spokesperson ng BCP o sa piyak kabahin ang ginalinan kinsiniblang papedal sa swab test sa duwag sa mga nagnadakpan sa bypass operation ang PDEA ang agent sa PDEA una na report nga may duwa na nag-positive sa COVID-19. Sunod rin kay Mr. Nicolas Gomez ang tapamuno sa PDEA Negros Occidental apo nagwa resulta sa duwa pagdilag ka mga ahente mga agent sabi sa rin nagpositibo man ang duwa sa COVID-19. Ron nga adlaw maisa pagkikinagduga nga kumpirmado nga kaso COVID-19 Action Mar kung saan nagdangat na manatanan ang mga COVID-19 positive sabay naman sa PDEA agents sa PDEA Negros Occidental. According kay Gomez, meron man pito ka mga PDEA agents na lakip may sa iya nga nagnegatibo sa COVID-19 kay kalapatanan din sila mga asymptomatic. Kasun kung nga sulat kay Gomez wala problema dira sa ila mismo mga opisina iti ang nagtapos na ang kalabanan sa 14-day quarantine Action Mar. Si Mr. Nicolas Gomez sa PDEA Negros Occidental. Yes sir, duwa na isa sir. 5 na sila sir, mo? Kay last time to, di ba ang pinaka-first nga result is duwa lang gid sila. Duwa, yes sir, correct sir. And then, may nagduga nga tatlo. Well, ang nagwa ang results ng tatlo, sir? Ang duwa sir, kahapon. Oo. Ang isa, kaina. 5 na sir. Pero mga asymptomatic nila sir, no? Why mo sila mga symptoms? Oo. Sir, sa 5 ang ini, subong ara sila tanan sa facility quarantine. Yes sir. Quarantine sa quarantine facility sila. Ang nag-negative, kanang pa-drug test na may kuweras itong, kung bali at itong nauna, 12 kami, 5 ang nag-positive, so may ara negative na dito sir. Okay. Nicolas Gomez ang PDEA Negros Occidental. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa Badal sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Action na dyan, las 10:55 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagataya sa loto, isa na mo ni ang sitwasyon naton sa Bonte mayara kadyang handom sa gihapon nga mangin milyonaryo. Kamanti damlag lang nagbalik naman maka-action ang Dromo sa bayan sa nga loto maka-action subong may ara naman sang bola kada gabi. Okay? Galing ko lang ato sa nga tiyempo. Sige lang nga. Inyo sa nga pala tuntunan Action Night Patrol. Magabalik na naman na buwas. Balik naman natos ang inyo sa nga regulang anchorman. Sa saring bahin, magatakop temporaryo. Inyo sa nga pala tuntunan Action Night Patrol.
Sa ngalan sa gihapon sa ato sa mga action unit reporters nga nagpangalagan subong sa nga gabi sa ato sa nga News Center Action and Defensor. Action Roger, Action Percival, kagadari sa Technical Control, Action Nelmar Madera with Action Elway Dutilios, sa ato sa nga Patrol, Action Jan Diaz, Action Nixon Tahom. Ato sa nga Station Manager Action Nona Di Maala Magbanwa, Production Chief and News Director Action Rags Cantong. Ako naman Action na Marlon Hervaya, nagabilin sang Sweet Dreams. Mayolo sa nga pagpulopahuway. Balik naman buwas nga adlaw, Tepon Puwersa. Balik naman kayod buwas nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.